Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian, mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga, tuyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Higher Energy for Men. Iyan ni siya ni Christian Dior. Panalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka, pag gusto ka. Ano ni siya? Klase nga pahamot. Bali, mapresko, kag makahang, kag maprutas. Amo na siya kung simutan. No, angay siya sa init nga panahon, ang temperatura nga angay para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have juniper berries, pineapple, grapefruit, melon, kag mint. No, sa sugod pa lang, maprutas na siya. For the mid, we have pepper, nutmeg, kag incense. Ara na ang pagkakahang pepper kag nutmeg. Tapos may incense siya, kahatag sing pagkausok nga hamot. Kag for the base, we have cedar, vetiver, oak moss, sandalwood, musk, kag labdanum. Makahoy man siya, no? Kag may ara siya labdanum, gahatag siya nga pagkatulom nga hamot. Kabay pa nga namian kamo sining pahamot, kag kung may iban pa kamo nga mga pahamot nga luyag istorya sa akot, ibilin nyo lang sa comment section. Sa dason naman, bye-bye!